Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kag nanamkon sia sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo, kabay nga matuman sa akon ang imo pulong. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang Pulong nahimo nga tawo, kag nagkabuhi sia upod sa aton. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, karon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Ig-ampo mo kami, Iloy nga Santa sang Dios, agod mangintakos kami sa mga ginsaad ni Cristo. Mangamuyo kita. Ipaambit sa amon mga tagipusoon ang imo grasya, O Ginoo, agod kami nga nakahibalo sang pagkahimo nga tawo ni Cristo paagi sa pagtunda sang anghel, kabay nga paagi sa iya pagkasakit kag kamatayon sa krus, maangkon namon ang himaya sang iya pagkabanhaw, paagi sa amo man nga Cristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.